Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin las 9 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Humalin Lunes tubtob Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Alas 9:01, mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapamati na kamo sa sininga programa hubalin las 9, tubtob las 10 ang gabi. Sa mga listeners kag mga viewers sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Guimaras, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental, kag sa syudad sang Bacolod, Ilabina, sa iban nga pungsod, kumusta na kamutanan? Sa mga palangga namon nga listeners kag viewers, please like, share, follow our Facebook page. Then subscribe ka mo, kag turn on bell notification to be notified sa amon nga YouTube channel, Iloilo Newsline Japon. Sa subong nga gabi, may mga mainit-init kita nga ma-issue. Mainit na nga dan panahon, pero may mga mainit pa kita nga ma-issues. Kag balita nga aton hatagan sa nga pagtamon. Standby lang sa aton nga mga listeners. Tutok lang diri sa Iloilo Newsline. Sa mga dinikanan aron sa blind nyo ang mga bata, nakapanyapon na kamo, nakapanibi na kamo mga bata. So, dapat tara na mo sa inyo balay ha. Kay basib lang nga ma-rescue kamo da sa nga mga police o kung task force on moral and values formation. Kasi dalon kamo sa police station, ayawan pangita ginikanan nyo. Kung mahimo pa lang, temprano pa kamo, o kung nga ara na kamo sa inyo nga balay, pala uli na kamo. Kagkapin pa, way nga daan kamo gasuluksok sang mas, mabudlay na. Gataas nga daan ang mga na-infect sa nga COVID. Diri sa syudad sang Iloilo, madamo na nga daan ang na-infect. Hindi nyo na pagdugangi, hindi na kamo magpasaway pa, no? Sa aton nga mga barangay officials, sa aton nga mga leaderes, no? Sa iban pa nga mga ginatagan sa nga katungdanan, nga mo ini ang magpatuman sa mga ordinansa. Palihog lang, no? Palihog lang. Yara na karon naka-standby sa aton nga pag-asa, hibaloon tang sitwasyon sa nga panahon, kaya tama gi kainit. Tama kasingkal sang init. Naka-standby sa linya ang aton nga pag-asa. Weather update. John Michael Jungon, mayong gabi sa Iloilo Newsline. Yes sir, may gabi. May gabi sa tanan nga tag panamate, yaring later sa panahon sining adlaw. Marso 20, 2021 sa Subong. Sterlis ang padayon nag-aapekto sa silang pungsod. So, Visayas, mga global umon, tugtog sa magalumon ng kalangitan. Mga isolated na mga pag-ulan, so ganitang Sterlis. Ang Subong sa Western Visayas, tugtog sa sarangan, bisan aminhan na sidangan ko. Konto na sidangan, may makanay tugtog sa sarangan man yung mga pagbalod sa kadagatan. Temperatura subong sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. At kahit kay nang kasisigmon, magasilak alas 5:53 bosan. Mga talito sa plate sa panahon, ikan diri sa pag-asa Iloilo, John Michael Jongon, may gabi. Buwas, the same sa Giapon, ng Chimpo, Sir Jongon. Yes sir, sterlis ang padayon nga mag-apekto sa aton, sa eksekta medyo mainit, kaya mapaang din ang aton yung panahon. So, why sa Giapon sa mga weather disturbance? Yes sir, why sa kaligit monitor ng weather disturbance sa sunod kay kasagot ang paso. Sir John Michael Jungon, madamo nga salamat pagi diri sa Iloilo Newsline. Salamat sir, ng gabi. Mayong gabi sir. Iloilo Newsline Weather Update.
moto ang sitwasyon sang panahon. Mainit sa gyapon. Oh, tama kay init. Sa ato nga mga listeners sa iban nga mga lugar kay Sir Nards, so Taridona. Mayara kay na siyang giniwat nga ano na to sir, final na to sa cheese competition. Ano nagdaog taga Iloilo? Ha? Ano to na nagdaog? Kay si Sir Nards so Taridona nga taga Santa Barbara, graduate ni sa WVCST. Subong isat yung upod ni sila ni Ma'am Gingging Kanto so Taridona. Ilan ang Kisila Knights, no? So may pahampang da sa chess. Mayara da. Iyambot kayang kontrato sa Iloilo daw daga Cotabato to. Nagdaog tag Iloilo. I-check lang naton na karon ang dugang nga mga impormasyon kay gina-publish man nato nabutang tani sa Iloilo Newsline. Kaina mga kabyanan. Gina-file na sa mga pulis ang Santa Barbara ang kaso nga murder. Batok sa 3 tanan ka mga miyembro sang Philippine Army nga mo ang ginpahayag nga nagtiro tubtob nga mapatay ang jail officer sang BJMP. Yara na sa atong linya si Major Raymond Siloso. Sir, mayong gabi. Live kita sa Iloilo Newsline. Yes, Sir Johnny, mayong gabi sa taga-Palamati, subscriber no, sa Iloilo Newsline, mayong gabi sa tanan. Oo. Sir, napasaka na ang kaso? So, kaina, no, mga alas 11:52 ang aga, na receive na no sa duty and test prosecutor ni Mama Loredy Grace Sitjas no ang kaso nga murder na ginpasaka sa aton nga investigator on case against no sa 3 ka mga suspect no sa tiro patay sa biktima naton kay Senior Inspector Larupay. Mm-hmm. So murder ang kaso nga ginpasaka ini sa 3 ka mga miyembro sa 12 Infantry Battalion. Yes, Sir John. Ang mga ginpasaka naman din day Esposo, kanday Sorolia, kag si Silaw. Yes, sir. Yes, Sir John. Anong status sang 3 ka mga suspects? So, presently, Sir John, still detained sila din sa ating detention facility no, sa Santa Barbara Police Station. Sa ginpaparafin ini sila ang mga suspects kag ang biktima mayara na bla kita nga nakuha nga result alin sa crime lab. So far, Sir John, no, wala pa natin na-receive no, ang tanan niya mga laboratory request naton ang result no, wala pa kita sa may nakuha nga result sa ballistic para pen test no kag medical legal report no, wala pa. Pero base ini no kon mga Monday base ko produce na kung ma-present man sang aton nga medical legal officer or sang crime laboratory ini nga mga result. Pila ka bilog ang nagtindog sang testigo? So ma'am no ang naghatag sang ilang sa ang mga witnesses nato no nag-testify nagtestigo duwa ini sila ang isa natin ka traffic auxiliary kag isa ka private individual no nga nakasaksi man sang natabo. Ang ilang mga testimonya nag-corroborate ini tanan? So far, Sir Dan, honestly, no, wala ko mabasa ining ilang nga testimonya. Pero siguro kay ginatutukan ini sa aton nga investigator on case kag ginbato no sa aton nga duty and test. I presume
nagasanto ini no sa kaso nga gin-file no ang aton nga investigator on case. Oh, kung mabasihan tabi si witness number 1 kag si witness number 2 no. Si witness number 1 ara gid siya natabuan sang magluntad ang shooting incident. Yes sir, Jan, no. Ara gid siya kay tungod nga pakadto siya tani didto sa mga involved para nga mag clarify kay gin-inform siya no sa isa ka tricycle driver nga may nagabinais dito sa Piak as in charge dira nga area ang sa may PNB Rotondang area. So siya na dang na-assign ng traffic auxiliary naton samtang pakadto siya dito sa lugar dito kag nakita niya na may nakabati siya sa lupok. So si witness number 2 ano kalayo ang iyang distansya sa ginlontaran sang insidente? So ang witness number 2 natin sa dyan, wala din po ka wala din ako kita maka istorya sa iya. Ang ating investigator ang interview kada naka-extract sa iya sang iyang affidavit. Sang ilang judicial affidavit. Yes, sa bagay ti ginasumpahan naman na nila ilang judicial affidavit kag sila naman lang na ang bahala nga magplastar man kung nara na sa korte Major Siloso, sir. Yes, sir. Yes, sir, Dan. Oo. Siling ko siya, total ginasumpaan naman nilang ila judicial affidavit sa korte na lang nila na iplastar. Ang kutob sa ilang nga nakitan. Yes, sir, Dan. I-testify na nila sa court kaya isomon na sila kung tanaw sila i-sabpinas ang aton nga korte. Oo. Ang sa ballistic kag ang sa paraffin, amo naman lang ni ginahulat-hulat ninyo. So far subong way pa manabi na naghambal ang taga crime lab nga pwede na ninyo makuha bilang requesting party. Yes sir, dyan ang mga attachment na natin dito kanan puro lang request kay tungod niya at ang usually ang ginahimo na isang korte sila man na ang nagasomon sa pero as a requesting party may obligasyon na kita insecure inang result kung available na. So this Monday siguro ipa-check na natin dito kung available na ining tanan nga mga request natin for laboratory kag ballistic and paraffin test examination na gin-request natin. Okay. Major Siloso, madamo gin nga salamat sa tinyon ginhatag nimo sa Iloilo Newsline. Mayong gabi, sir. Yes, action dyan mayong gabi kag mayong gabi sa programa Iloilo Newsline. Thank you, sir. Nabatian si Major Siloso, ang hipi sa Santa Barbara Police Station. With regards sini sa case filing, ang kaso murder kay depende na sa pag-evaluate niya sa piskaliya kung i-lower down niya o kung i-sustain niya ang file nga kaso sang mga pulis sang Santa Barbara. Basahon ta na ang mga mensahe, ang mga gin-chat sa aton nga mga listeners kag mga viewers. From Arceli Gastala Gerza. Oo. Maayong gabi sa tanan. Maayong gabi, ma'am. Maayong gabi from Manuelita Sibonga. Maayong gabi Iloilo Newsline. Hello, maayong gabi. By the way, ang aton nga Facebook page, palihog lang like, share, kag i-follow nyo, no, palihog. Para man makita namon nga naga-follow manggali ka mo dira, no, gatanaw ka mo. Kag sa ang YouTube, i-subscribe nyo palihog. Kagi, lihog lang. kagi turn yung bell notification para ma-notify ka mo. Sa kay
ni Nining Maria Lourdes sa Magsukang musta kang kamo dira, nakuha mo na ang ginpadalada ni tita mo? Waliog lang response din, no? Waliog lang condolence lang dira, no, sa inyo. Kamo nanay bala da palihog. So sa kay Sofia Aguirre, mayong gabi man, no? Kay Ma'am LC Espiso Palomar, kay Sir Palomar da, mayong gabi. Kay Major Sinon Pansito kag sa Mastafia, mayo lang nga pagpamati kag pagtanaw. Kay Iner Odores Osinet, mayong gabi sa Newsline. Kay Ide Moriera sa Toronto, Canada. Kag sa iya makilala, mayong gabi. Salamat gid sa pagpamati kag pagtanaw diri sa Iloilo Newsline. Sa iban pa dabi. Mga classmates mo tugin ang mga text kag patamyaw. Kay Ina, kay Eliza, kay Theza, kay Saysay, kay Kuya Mickey, Kuya Clifford, manang Valerian, Titintin, Tito Rodney, manang Bea, yan ang Tinining, Tito Alfie, manang Boy Boy, Merjoy, manang Lilin, Antiting, Tito Gary, Tita May, Gianna, Theza, Aisha, IC, Priya, Ina, Eliza, Tiffany, Papalando, sa mga tao, sa Sweetie, Tito Cone, Ante Nene, Maya, Anjay, kay Bibi Pulpol, kay Manang Sha, kay Nong PJ, Teacher Dayan, Teacher Lois, Teacher Vanessa, Tita Cheryl, Mama Tutong, Ate Marie, Amre, Anjay, Tita Rose, Tita Padang, Tito Lyric, kay Nanay Kande, kay mga students and teachers sa Iloilo Doctors College Basic Education, kag IHAS. May gabi sa Yes, may gabi. mati diri sa Iloilo Newsline. 20 minutos na nakaligad sa alas 9. Yara sa atong linya si Sir Jack Kunlo, ang head sa PSTMO. Sir Jack, mayong gabi. Live kita subong sa Iloilo Newsline. Sir Johnny Diaz, may gabi pa sa aton mga tagpalamati kag viewers sa aton nga Iloilo Newsline. Pod nimo diri subong pod ko diri subong si Trixie, no? Sir, una kita sa vehicular flyover, no, sa Ungka. Pwede na magyan sa mga salakyan ang Ungka Haro, Sir Jack Conlo? Yes, pwede na natin yung agyan, no? Ahead of schedule kita. Salamat kita sa aton nga mga motorist kag riding public, no, sa kooperasyon kag sa aton contractor sa DPWH kay nag-ahead of time kita while abot sina instead nga 32 lang tani ang install, nagsobra pa kita anom, no, so naglalabot sa 38 ang install nga girder, no, so businingon bisan taano nabuhinan naton ang number of girders nga nag-install sa sunod naman naton nga pag-usa nga inangadalan. Wala na sa rerouting nga matabo o back to normal na kita. Yes, tani supposed to be Monday pa kita back to normal, but kay na sa hapon back to normal na kita. So busilingot was back to normal na kita. Yes, sir. So mas mayo ini, no? Supposed to be Domingo pa mabuksan. Mayo to kay naka ulo abansi kag nabuksan na kag hindi na magilinutok. So mga what time kay na ginbuksan ang karsada naagyan na sa mga tawo kag sa mga salakyan private kag public?
Kaina, mga 5 o'clock na buksan na ini. Pero mga 3 o'clock, sa noon time pa lang ready na to siya. But sa 3 o'clock kaina, nagamatamat na bukas. So 5 o'clock na totally open na ini siya. Okay. So, mayo na nga balita sa mga commuters, sa mga nagadala sa salakyan, pwede na kamo makaagi sa ungka haro pakadto na sa ungka pabiya, Sir Jack. Yes, pwede na natin agyan. Kag back to normal na kita. Halin sa kaina sa hapon. Kag hindi na kita mag-reroute dito sa area ng TAC. So, kag ang atong railroad naging open, all railroad naton. Sa mga listeners ka mga viewers, si Sir Jack Conlo ang head sang PSTMO, siya man yung spokesperson sang City COVID Task Force, multitasking ni, na multitasking. Kadto kita Sir Jack, parte ni sa COVID dira sa Hindodja Global Solutions. Anong latest update, Sir Jack? Yes, ang latest update natin sa HGS nga call center ng mga employee natin, no? May 109 na kita nga total nga naga-positive sa ila, no? Pat may mga nga positive cases kayo na nagwa. Pero gina-verify lang natin kung inibala close contact na or direct employee pagyapon sa natin nga HGS. But as of kainaya, ang almost 300 naton ka mga close contact sa mga positive patient sa may HDS na swab na naton, no? And ginarana sa mga naton nga laboratory ang tanan nini nga mga specimen, no? So gitanaw na wasag ang resulta na kita initial nga result kung ano kadamo ang magpositive sa mga close contact sa aton nga mga positive patient sa may isa nga call center. Oo. Ang nagduga nga nagpositive sa COVID-19 na taga-syudad o kung taga-probinsya? May taga-syudad kag may taga-province, no? Ang nadugang sa aton nga positive sa buong adlaw. Kahapon Sir Jack, sa may interview ta ka, 105 pa lang. Subong pila na tanan? 109 na tanan sa buong adlaw. Wow. So halong-halong gid kita na sini, no? Sa pag ginawi naton. Texe, pamangko Sir Jack. Go ahead. Sir, ara naman sila sa faculty sang syudad. Sa facility? Yes, ang kalabanan ni sa ila na kuha na naton, na transfer na naton sa facility, pero punuan na gid aton nga facility. May mga pipila lang gid siguro kasi wala pa matransfer as of kay nasang hapon. Pero ang tanaw naton nga halos na nila sila nakuha na sa aton nga inspection team kaya transfer na sa aton nga facility. Okay. So, pila ang nabilin nga gin-swab nga wala pa nakagwa ang result, Sir Jack? Ang aton nga result halos nagwa na siya, pero ang aton nga ginahulat amo na lang yung mga close contact nila, no? So buti lingon nga ginahulat na lang naton nga mga result, mga close contact na lang ang aton nga mga positive patient. I see. So amo na malang na gali ang ginahulat nga sa 328 to bala sa Sir Jack, no? Ang gisiling mo sa akon gapon. So sumbot ang balon nga jutay na lang ang nagkalabilin. Yes, gamay na lang. Nga lang ginahulat ining mga swab results sa aton nga mga close contact sa aton nga positive patient sa aton nga call center company nga nag-positive. Pero may araman kita outside, no, sa aton nga call center, yung mga local transmission nga daan na gina-monitor. Kaya sa kung wala ang cases sa aton nga HDS call center, gamay lang yung cases nato, nag-average lang kita 11 case per day. Medyo natabunan ini siya kahit tungod nga nagdamo, sobrang kadamo ang cases sa aton HDS. Sir, still symptomatic ang ulihi nga nag-positive? Ang kalabanan sa ila niya asymptomatic na may mga pilalang mga gamay nga mga symptoms nga pila sila kabilog, pero wala na natong account kung pilagid, pero may mga pipila lang nga may aras ang symptoms sa ila. Okay. Sir, anong latest nga advisory nga sang syudad o kung sa COVID Task Force party ni iti way tamabalan kung san ini maganubo nga why nasa may ma-infect bla sa COVID-19 may ara nga mga advisory o kung i-welcome ta anay ang mga LSI naton halin sa iban nga mga lugar? So far wala kita sang stoppage sang biyahe.
But kining kahapon nag-request si Mayor Viltanyas kay si Gov Tuto Defensor Yes, sir. nga kung pwede anay maka-request kita sa nga moratorium o stoppage ng flight no, from NCR and Region 7 tungod sa shortage of cases dito. But as of now, wala pa ini sa approval, request pa lang ini. Ang aton nga ginahayo sa aton tumuluyo nga sa sunod nga mga inadlaw, hindi kita anay maghalin sa aton balay, kung pwede pa lang hindi kita anay magkagto, magwa, kung hindi man lang nini siya importante, kag ang aton gid nga ginapangayo sa ila nga magsunod gid sa aton minimum health protocol. Okay. So mas maayo ni no nga kabay patani ang mga pumuluyo kung why malasang importante nga kadtuan, dira na lang anay sila sa balay nila para wala na sang may ma-infect pa Sir Jack. Yes, ang tanan nini precautionary measure lang, kung wala kita lockdown, hindi kita nag-under sa ECQ. Ang aton city government sa ating mandate, 50% na lang sana sa aton employee ang mga report sa aton nga city hall. No? Tanan sini precautionary measure lang because ang surge of cases sa Luzon, nagdiriman sa aton kasyudad. So, na-mention mo na gidman ang parte sa ECQ ni kay mga damo bla nagalinapta na subong nga mga mensahe nga ang syudad kuno ECQ amo daw wala ni guro ulubra sang sarang nga mahimo nga obra sa ila ko galingon na undi ang pagpalaptan nila sa mga sala nga mga balita Sir Jack. Paano nato na tadlong ni man? Yes, actually na rin mga pronouncement na kita, may mga advisory na kita no sa aton nga mga FB social media page kag sa iban nga mga media networks no Yes, nga hindi kita under ECQ. No, ang syudad may mga tikang lang nga ginobra as precautionary measure lang, but we are not under ECQ or wala kita nag-request na ECQ kita or wala sa lockdown nga matabo sa syudad. No? At alam sa precautionary measure and namon lang ginapangayo sa Kumuluyo sa ibang dira nga palakta sang fake news nga hindi ka magamo siya nino kay pandemic ini hindi naton kinahanglan sang mga wrong information. Very critical ang aton sa mga sitwasyon na so kahingyo kami nga kung pwede ang aton lang nga pamatian ang mga official nga mga statements ng aton nga mayor kahit ang aton nga city government. Magpahimunong sila kung why man lang sila obrahon, magmamati sila o kung magtanaw sila sa mga broadcast para maintindihan nila Sir Jack, hindi kayo siya magpalaapta pa sa mga fake news dira. Yes, correct na Sir Johnny. Ang aton lang no kung ay obrahon, magpamunong ka na lang kag mabulig na lang no sa paghatag sa nga insakto nga information. Oo. Sir Jack, salamat gid sa tinion ang ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline. Mayong gabi kag God bless. Thank you man sa Iloilo Newsline. Mayong gabi kag salamat liwat. Salamat sir. So si Sir Jack Kunlo, siya ni ang head sa PSTMOB, Public Safety and Transportation Management Office, no? Siya naga pamuno. Siya man ang spokesperson sang City COVID Task Force. Multitasking ni siya, may TMTRO pa siya nga ginaman ho. So kabay pa nga mag-kooperar ang tanan, no? Hindi sagad kamo pinasaway kay pandemya kita, no? Hindi kamo maghimo sa mga malain dabla nga mga makahatag sang pagpanik sang mga pumuluyo. Kung wala malang kamo sang obrahon, magpahimunong kamo sa inyong balay. O kung tanaw ka direho sa Facebook page sang Iloilo Newsline o kung mag-subscribe ka sa YouTube para nga may makuha ka pa nga mga informasyon. Hindi kay himo-himo kadaya sa mga malain, hindi blabe? Wala ginipulos mo. Oo. Fake news na yan, pasala ning obraya ya. Kaluoy man ang nagpatisin nyo. Oo, di makon mo to hasta na iklabotos Negros, ang taga Negros, naga-text diri sa aton, hasta si Ma'am Pearl, kagabi, Ma'am Perlin, no? Ma'am Perlin, wala, hindi matuod ng galapta nga balita na nga isikyo ang syudad. No, ginklaro na ni Sir Jack Conlo, wala na sang kamaturan, no? Fake news na.
ang nabatian mo subong nga amon nga interview kay Sir Jake Kunlo amo to yung matuod. Basahon ta maminsay nagikan sa aton nga mga viewers sa aton nga mga listeners sa mga nagapadalaman sa kung way kamo dabla sang mga gadget nga mga high-tech da, pwede man kamo maka-text sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. Balihog ko, Trexie, basa palihog. From Teacher Darayan Sikinya. Mayang gabi, kagwapa gid ka Trixie. Mayang gabi, thank you. From Manuelita Sibonga, pa-shout out sa Reyes Brothers kag sa Marcon family sa Kabatuan. Kag sa Sibonga family sa San Joaquin. Thank you and God bless. Mayo lang nga pagtanaw da sa Yes. inyo. Salamat gid sa pag-monitor ninyo diri sa Iloilo Newsline. Okay? Sino pa? Nagpilit to. Na why na signal. Gadula-dula ang signal sang kanoy. Sampil diti. May lang kami ara kita ng alternative. Balik na. De, why man Japon? May mga mensahe nagsinulo do. Kay Sir Manny Sanoy, mayang gabi. Samtang wala pa, may basahon haton ni aton mga sponsors dira sa CL Diaz Poultry Supply sa Barangay Bagakay kag Hacienda Conchita. Nagabaligya ni sila sa mga feeds sa mga nagabaligya man sila sa mga bulong, no, para sa baboys, para sa mga kasapatan, para man sa manok. So kung basi gusto nyo nga magbakal, kadtuin nyo da sa Hacienda Conchita kag Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Pangitaan nyo lang da si Cheryl, no, Lucindo Diaz. Kay siya na nagamanage na da, no, sa ilang baligyaan. Kung gusto nyo maginom sa buko shake, sa mga kay na may nagapamangko to nga diin ang sweetie, tigin may nagtudlo sila to. Nga ara sweetie pagsulod mo sa terminal ara sa right side, no, sa terminal sang Ceres sa Barangay Kamalig, Haro. Pangitaan nyo lang dira kag bakal kamo para matilawan nyo, para mambal kamo nga sakto gid man nambal namon dire nga saburoso, barato kag wala kamo sang isaway, no? Oo. Kay ang gatas, kalamay, hasta ang ice nga ginatimpla, no? Hasta ang mga lubi, ang tubod, no? Makita ninyo dira. Oo, healthy pagid na kay rich Healthy. in fiber MCTs kag improve siya sang heart health kag sang imo nga weight loss. Okay, iban pa. Basa kay ara na si Sir Canong naka-standby. Sige, go ahead. Kay Say kay Kuya Mickey kay Clifford manang Valentine Tito Ari pa Rodney. iban nga kwanta sponsoran ay. Oh. Ka gusto niyo magbakal sang itlog kadto ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balingbagan. Este Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. Ang Egger Farm priska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan ni Sir William kag Josie Lagman. Pwede niyo sila matawagan sa 0947-856-4729. Okay. So kung gusto nyo man nga mag bakal abi sa nga gani o kung magpaubra sa mga souvenirs sa graphics, innovative mind na computer. Ara lang sa unhanda sang Mulo Plaza ang graphics. Sa sagwa lang na sang Lungwin. Pangitaan nyo da si Sir Manny Sanoy. Nung manami magubra sa party ni sa mga tarpaulin, mga souvenirs, pagbutang sa mga stickers, sa mga mugs. Arada, willing na siya nga mag-ubra. Kag pang-laminate man na sa mga ID, no, ninyo. Kaya pangitaan nyo da si Sir Manny Sanoy. Nalikdan nga adlaw, masunod-sunod ang operation to be sa Task Force on Moral and Values Formation, led by
Mr. O kon anay Kapitan Nestor Canong, subong siya ng head ni sang task force. May damo to ang mga nagkaladakpan, madamo to mga kabataan ang ginpang saway, iban to ginpapauli na lang anay. Kay para man nga mga mahatagan blas ang leksyon, kag ma-inform ang ilang nga ginikanan nga may responsibilidad ang mga ginikanan ni sa pagtatap sang ilang nga mga kabataan. Puguhon nila temprano pa, tipuno na nila, hindi kay pagpabayaan nila, no? Ang ilang mga bata. So, ang ginahimo sa task force on moral and values of formation, nalibot nila niyang tanay nga distrito upod sa mga pulis ang Iloilo City Police Office. Upod man sa taga WCPD, Women's Children and Protection Desk, kag ang City Social Welfare. So, ginapulawan nila ni para nga wala na sang kabataan o kon minor de edad nga nagalinagaw, makon mo timbuok subong ang mga na-infect sa COVID diri sa syudad. Ang mga kabataan niya nagalinagaw nga wala man sang wala bisan face mask, wala sa may ginasuksok be. Hindi bla? Dapat i-practice nila ang ano gani. Ang social distancing, wearing of face mask and face shield, kag kung gisa sang ila hands properly para di sa matapik sang COVID, kag bath sila everyday. Amo nang dapat nila nga himuon. Hindi nga magpinadungol sila. Magkooperar tani ni sila sa aton nga mga leaderes, sa aton nga mga barangay officials. Pero patalikod lang nila mga barangay officials. So, ang mga task force naman, miyembro sa task force, amo subong yan nagapinulaw para man mga mabantayan ni. Mas maayo pa gani kung nga magbantay ka sang isa ka manara mo. Magsiling kita manara, group sa mga kasapatan la. No? Hindi kay bantayan mo lang isak tao. So amo na yung mabulubudlay. So sa mga ginikanan, obligasyon nyo na hindi nyo na pag-idireher ang inyong obligasyon sa iban nga mga tao, ang pagbantay sa inyong mga bata, ang paghatag sa leksyon, paghatag sa insaktong information sa inyong nga mga bata nga kung mahimo pa lang, hindi na magwa sa balay. Kag kung magwa man sa balay, i-practice ang health protocols, no? Ano to gani? Hands washing, ano pa to? Physical distancing, wearing of face mask and face shield, kag clean ka mo sa body nyo everyday para hindi ka mo matapikan sa COVID. Biskan wala lang ka na obrahon nagwa. ninyo. Hindi nga sila nga magpinadungol ka mo. So, amo na ang dapat nyo nga himuon. Iliyog lang no, sige halang dayal, no? Kay bala mo nag-operate sila subong, no? So, ang kwan pa ya, ang mga pulis naton, instead nga magabantay sila, mag-maintenance ang kalinong kagatawhay, ang mga kabataan pa ninyo yung mong yayuhan nila, ho. Kamu na natani bahala sa ila. Kamu na nga mga ginikanan, amo ang magbantay sa mga bata nyo, mag-educate kung anong dapat nga pagahimuon. Kooperar kita parang na nga maday down na niyo, mamatamat na lower ang mga na-infect sa COVID-19. Sa bagay, ang mga na-infect hindi man nila hungod. Hindi man nila nga siling nga ginpangayo nila nga ma-infect sila. Tiyanhon mo kaya muna natabo. Hindi na kita magpadungol pa, hindi na kita nga magpasaway pa. Kay kung magpasaway kita, mabudlay, nawabla sa probinsya sa Iloilo, ayawan na subong nga panawagan si Governor Art Defensor. Batian to kay Mr. Jecunlo nga nag-apilar na ang City and Province of Iloilo sa National Task Force nga kung mahimo i-stop anay, may nagpangayo sila moratorium, no? Nga wala anay sa may magsulod nga mga LSI o kung halin sa iban nga malugar masulod sa syudad ka probinsya sang Iloilo bangod sa sining nga pagtimbuok sang numero
sa mga na-infect sa COVID-19? Yari si Governor Art Defensor. Mga kasimanwa, ini si Governor Toto Defensor. Liwat kita nga nagapanawagan sang inyo padayon nga kooperasyon sa aton away batok sa COVID-19. Base sa Executive Order number 183J, padayon nga ginadumilian ang paghiwat sa mga pagtililipon, pero sang birthday, kag fiesta celebrations, kag haya sa patay. Likawan lang anay ang pag-imbita sa mga bisita, magluwas lamang sa inyong malapit nga himata o kun upod sa balay. Ginapahanumdom man naton nga ang pagkadto kag paghiwat sa mga excursion sa mga beach kag inland resorts dapat limitado lamang sa mga katapo sang pamilya. Ginamanduan ang management sa mga resort nga mag-monitor kag ipasiguro nga ginasunod sa mga bisita ang minimum health standards. Padayon man sa gihapon nga ginadumilian ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon sa pampubliko nga mga lugar. Sa mga nagatrabaho kag nagakadto sa mga merkado, magsuksok kid permi sang face mask kag face shield kag magdistansya sang indi magnubo sa 1 ka metro sa inyo kaingod. Indi pagkalimtan nga yara lang gihapon sa aton palibot ang COVID-19 virus. Gani, dapat gid kita maghalong. Dumdumon gid naton ang 3 ka M, magsuksok sang face mask kag face shield, magdistansya kag maghugas permi sang kamot. Kinahanglan naton magbinuligay agud matap na ang padayon nga paglaptas sang COVID-19. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So motong iya nga pagpanugyan sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo nga magkooperar hindi sagad linagaw kung wala malang sa importante nga kadtuan pahimunong sa inyong nga balay. Mayo lang nga pagpamati sa dekada 90 sa nga St. Joseph School, Ihas Disos, branch sa Hordan, Guimaras. Maayo mga pagpamati kay Mama Perlin Sikito, kay Ralph Mosquida, kay Rilan Vergara, kay Arlen Diquilia, kay Jusel Laison, Jos Aglobat, Plaridel, kay Anay Kagawad Plaridel Nava, Geraldine Gumban, kay Police Corporal Lopez, Police Corporal Sanchez sa taga R5 da, kay Inday Major Borio, kay Lieutenant Colonel Solis, kay Lieutenant Colonel Malong, mayo lang nga pagpatanaw kag pagpamati kay Pamski Santillan, kay Tiri Pasrojo, Angelic Habian, kay Harriet Consular Alvarado, kag sa iya pamilya, kay Juliano Pueto Bagat sa Manila, kay Merly Hinyalope, kay Manay dira sa pamilya Signanias Guimaras, Jan Sapio, Eunice Gumban, kay Eric Binyas, kay Damang Dani Villases, musta na, kay sa Sani Fuego sa Saraga, kay Mario, kay Kenneth Saldivar, kay Niji Matupas, kay Digolda sa Dueñas, ay Randy Diquilia, sa Engineer Robert Dumanil, ay Sir kay Attorney Ann Lukutan, ay retired police Mercader Lambarte, Jom LSP, kay Mr. ano naman, Viola Hernandez, Melissa Banyas, Christopher Canha, kay Melky Ikaw sa South Cotabato, kay Mary Regina Delgado sa Boracay ni, kay Remo Solas, Jimmy Nay Salazar, tanaw man, kay Madshari Herrera sa Haro, Aileen Kalataro,
sa mga Calataro family sa Kulasi Antique. Kay Maria Sani ikaw, Mulo, Robert Pacardo, Emerson Labrillas, Joylyn, Nini Joylyn, sa mga Las Piñas sa family, sa Noel Gamayon, Albona, Gineme Galbona, Eddie Moriera. May ara pa sa imo da? Basa? Riyog, ara pa? From Rosemary Bautista, maayong gabi po. God bless. Sino pa? Kay sa group chat namon, si Priya, si Tiffany, si Eliza. Mayong gabi. Sa naga-text dire sa 092925444135. Basa ko na ang inyong mga ngalan, no, sa mga padala patamyaw, no. Mayong gabi dira sa inyo. Ang iban karon naman kay Elni Muñoz, Arceli Jersa, Jennifer Ponsaran, Noel Bangiles. Sir, musta? Ang immigration officer ay Vansa Mismi, ay Manipet, Pedro Fontonalgo, Jobert Lago, Johanna Fernandez, ay Sir Aye Castañeda, kay Torne Aliana Babayin Onda, ay Ninong Rani, Ninong Herbert Vigo, Arlen Gallego, Lida Apuyon, no? Kay Onyok Unday, Jonas Patrick Laguna. Thank you gid kay Ma'am Alanor Robles, Bolivar Robles, Sheila Villana Gaitan, Cheryl Malones, kay Roel Malones da, kay Kapitan sa barko. Mayong gabi. No, busy gid si Sir Mr. Kanong. Kay ongoing ang ilang paglibot. I-redial ang biliwat kung naara siya, kung alang-alang siya, ma-proceed kita sa isa ka topiko, no? Sa mga listeners ka, mga viewers, sa iban pa naton ang listeners da, palihog lang like and share and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Kag kung may ara ka mo nga mensahe o kung may mga masugata ka mo dira nga mga balita, palihog lang text sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. O kung mag-subscribe sila sa ano nga be? YouTube channel namon nga Iloilo Newsline, kag i-turn yung bell notification para ma-notify ka mo. Amo na imuon nyo. So palihog lang ha. Sa mga nagapakayo sa balay sa Luzon area, basi gusto nyo magpakayo sa balay nga maayo gidla, o kung magpa-design, ang Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang obra ni sa mga dalag ko, mga building, mga mansions, mga balay, nagadesign man na sila sa mga balay, depende sa inyo budget. Ara ang ilang opisina sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Gihos, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa mga engineering and maintenance. Contractor man na sila sa mga supermarkets ni siya sa Luzon area, ilabi na sa Ayala, Alabang, Village, Muntinlupa, kag sa iban pa nga mga lugar. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz para sa pagi sa 0939-812-6336. 0939-812-6336. O kung mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. Okay? So, amo nang himuon nyo, no? Amo nang himuon nyo. Kag kung gusto nyo nga magpabulong sang inyo nga mga idoda nga nagamasakit, kadtuin ni si Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Jordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilalang anay nga balay, naga-home service man ni siya mo. So, kadtuin nyo lang, aras lang sa likod sa provincial capital. Kadtuin nyo da si Doc Ronnie Galia. Hindi ka mo magpabinturar sa ibandera nga nagapa-bulo veterinarian be, no? Kay basi mabutang sa langalang ila ido, no? Oo, basi poison nila. Oo, instead nga magayo, maglala bala. Kay hindi siya rehistrado nga veterinarian,
si Doc Ronnie, rehistrado nga veterinarian, ginagarantisar na muna sa inyo. Bagod nga nakaistorya kita sa iya. So, kadtuin nyo, kag nakasaksi kita kung paano niyang ginatreat ang ido, paano niya ginabulong ang ido, upod pa ni sa iba niya nga mga doktor, no? Sa mga classmate ya, no? Mayo gid sila mag-inject, no? Sa mga bulong nga nagakaangay para gid ya sa inyo nga mga ido. So, Doc Ronnie Galia, ara sa Barangay San Miguel, sa una panawag na Alibhon, Hordan, Guimaras. Maayo man nga pagpamati kapag tamyaw kay Adi Cueva, maayong Cueva. gabi. Oh. Hello, may gabi. Alin ni sa Cavite. Sa Cavite na sa ginatamyaw ya ang ilang mga pamilya sa Tubungan. Kay Ma'am Roth Mital Tahonera, kag sa iyaman nga pamilya. Sa mga classmate ni Gingging Sotaridona, Kanto Sotaridona, sa Biid Biid Bisang WBCST. Kag sa mga abyan, sa mga classmates man ni Orly Cabalfin, sa 511 ROTC, Naval ROTC sa una sa WBCST, mayong gabi. Kay Sir Vernon Cabalfin, dira man sa Amerika. Good evening, sir. Musta na da, sir? Dira man kay Tutong Analin, kagay Nonoy Benito Salis sang UK. Kay Maninay Magdalena, kay Maninay Tamida sa Amerika, mayong gabi man sa inyo. Kag kay Lore man, kay Guadeline P, sa aratan ng sagwa sila. Kumusta na kamo? Kay Nemia Marquillero. Sa South Korea, sa mga estudyante mo da, Nems, kumusta na? Tanaw da sila? Mayo lang nga pagtanaw, magpamati, tamiyaw sila kay Korean. I-greet sila. Hello, may gabi. Kamsahamnida for listening and annyeonghaseyo, meaning annyeonghaseyo, good evening, and kamsahamnida for thank you. I see. So, sa mga estudyante ni Ma'am Nimia Marquillero, no, classmate, kumusta na? So, samtang pa, si Mr. Nestor Canong, head inisang task force on moral and values formation kay Naulatulata, ipabati ta sa inyo yung reaksyon sang taga More Power. Parte sa sabat ni Alalasan Punong Barangay, Maricon Sompio. Batian mo to? Ang aton interview kapon nga siling niya, why siya connect illegally sa linya sang More Power. Ang to siling niya. Dason why man siya baluto sa mga wiring tong nga ginahuno sang lineman sang More. Why gid siya? Ginpanginwala ini tanan-tanan. Ginkuhaan naton sa panay sayon ang spokesperson sang More kung anong mahambal nila kag kung mayara bla sila nga leader nga ang bill ni Kapitan Sompio pilang nahot lang lifeline gani lifeliner kayong lifeline na siya hindi maglapaw sa 95 kilowatts magnubo lang as 95 lifeline ka na cover Canada may mga benefits Canada nga ginakuha kung kisaway pakabayaran duwa ka panalgan niya balay apat ka air conditioning unit ang nakita sa Tagamor kay kita anong ginmanaya mo sa sagwa mayara sa nga ref kag iban pa nga mga appliances may mga electric fan tihambal ni Kapitan Sompio why ini tanan-tanan yung paandar nila ti ano lang bi ang ginapandan nyo kap ano lang ang ginapandar nyo amo na nit sa kainit way mo pandar electric fan daw kabudlay man patihan na Kapitan Sompio man. So, ari ang sabat ni Mr. Jonathan Cabrera sang More Power. Sa amon yung findings dahil mga electrical engineer ang among apprehension team na kanapatong na may illegal connection siya. So kung dinay niya Kita mo ka, may electrical engineer gigaling na po sa fiscal, no? Sa pinakaadaw, kaya padalaan niya siya sa Bina
Mm. ang City Prosecutor 1 na maitahan na namin ang kaso kontra sa iya. Mm. Kapila sa suli-sulion na nakon sa pagpamangkot kag ambalya to, ang parte kuno sa wiring yato sang utod ya nga inugtakod pa lang tani didto ya sa ilang nga balay kay way kuno silang kuryente, inugtakod lang sa Miyerkules. Sa imong pagtan-aw tong wiring bag-o lang ginladlad o kun pila nak tuig. Ay kami kabalo siya kung ano lang nga ba nga wiring, no? Hindi na kami mag-comment siguro sa iyang ang ginahambal nga na. Kasi iya man na iyang alibay, no? Basta as far as niya concerned, klaro nga ang nakuha. Kami, ang nakuha namon nga wiring na nakatap sa secondary line, na agad-diretso pa ato sa iyang balay. Oh, kung ba Kasi si kung ano parang ginambal ng mga wiring kapalibot na i-justify nyo na lang nga, abot kung matulong sa piskalya sa kabloon yung mga rason. No? ang alibay. Siguro, Sir Johnny, ang dako na kumangkot namon sa iya, actually is that may kontador siya na iya, nakapangalan sa husband niya, no? Kay Wilson Sumpio, nakita man namon physically niya balay, nalingingan man kung anong mga clients niya ara sa iya nga bagay ang makita lang na, no? Makita lang bala from outside, pero hindi naman pagpatid na ang amon ng personnel para na makanda ng inventory, no? But we are for sure na may ara siya yung mga aircon, so nakita lang na mga katalidong, freezer, TV, mga appliances, no? Okay. I do not know kung paano yan yung nga amo na ang imong balay, kapitan ng barangay, ang barangay pulis. No? Pero ang iya yung konsumo sa mga pamitan sa English, sa Johnny. Some first time kami nga nagpadala sa billing sa iya, supposed to be accumulation in it. From the time na we operated, no, February 29, up to May kay may mga kamilayan nagpagawa ng billing, di ba? Hindi kayo pa kami nakapagawa ng billing sa adjustment period. Nga man nga wala siya konsumo, wala siyang na-consume ang iya nga balay. May 17 na billing niya, zero consumption siya. May 28 na billing, 19 kilowatt-hour lang ang consumption niya. So, ang ilang balayran is only 3 pesos and 40 centavos because of the discounts na ibawas pa sa iya. Bangod niya lifeline consumer siya. Kung ano na ang buwan niya, no, 19 kilowatt-hour. Automatic ang system namin na complete niya lifeline consumer siya. July 1, nabiling niya 1 kilowatt-hour lang ang nakonsumo niya per month. 0.23 centavos lang. August 12, biling niya 2 kilowatt-hour lang ang iyang konsumo. Grabe ba? 24 centavos lang. And so on and so forth, diretso nga mga manaba ang iyang consumption. May 41, may 58, 82, 29. Ang iyang December 29 to January 29, nag-agi ang New Year. 0 ang iyang consumption. No usage ang kuryente. 1 month, ha? Latest niya, February 28, 30 kilowatt-hour lang ang iyang consumption. 158 pesos lang ang iyang balayran. So, kung magkamuli ang mapasi ng balayhan, doon may mapasi, no, na ang isa sa kapitana, ba na mo pulis, no, doon ka muna na-explain naman na ang usage of electricity, that's why sa lista.
Di ang hambalya lang nga way kunog galandar ang iyang mga appliances kamo sa more mapati nga sa mo sinang ilang punong barangay nga way galandar ang tanan niya nga mga appliances kaya mo bi ano tong ipahangin niya si ako galingon to sa balay. Hindi, of course kami hindi kami magpati. Kamu mapati kamo. Kami hindi kami magpati. Muna nga district ang sa iyang activity that amo na nga gamay ang konsumo sa iyang kontador because ang kalabanan niya dito na ginapaagi sa illegal connection. Okay. Sa jumper. Di ba? Amo na nga nagamay ang iyang konsumo sa kontador kaya ginagamit niya kalabanan paagi sa iyang illegal connection. Na so kung ari pa. Ari pa sir. Ang isang billing niya last year up to the present, wala hindi siya kaagi bayan. Bangod na ka under sa lifeline. Kaya kay below Below 95 kilowatts. Pag below giraan yung mga konsumo, lifeline ka, remember may mga ERC, DOA advisories na hindi mag-disconnect, di ba? Dapat sakto mo, pero tigil hindi magbayad, hindi mo na-disconnect. Yes, sir. Magbayad. So, ang yung total balance ng mga balayran lang is 3,470 for 1 year. Wow, gabit gamay. Isa na ko po, kinaling February 29 operation naman, March na sumunod. Oo. Sa 2021 na. So, yan na kami nag-operate, kaya lang yung balayran sa kuryente, 3,470. Why niya pa nabayaran? Oo. So kung namugin man niya mga rason niya, ato bangon na lang ang kaso sa korte ng ipasaka sa more power. Of course, una niya lang ato bangon sa city prosecutor, no? So, hindi niya makonvince ang city prosecutor pag makitaan siya sa probable cause to indict for violating the anti-electricity theft and filterage law, then the information will be filed sa korte para na pamatbatan siya and i-trial, no? So, I mean, it's, amo yung isa ka pumangkot na, I don't know kung paano nyo i-justify, no? Sir. Oo. Magluwas kay Kapitan na Sumpio, may mga kasubong pagid ng mga barangay official nga himo man sang kamalamalahan nga may illegal connection? Lamo na kami na, na kanadapan, sir, no? Kagawad, City Council of Pagangit, no? Why man kami napatid na kung ano man sila basta nga mo is may mga dalato man yung mga negosyante, no? Nakpan kami, mga kilala man yung mga personalidad. So kami, continue sa ating na kampanya to protect, no? Sa interest sa ating ng mga consumer na religiously nagabayan sa inistintinad na pinaiya ang nag-aabagan ang mga pinawatan ng mga kuryente, no? Sabi sa systems laws. Sila ang power company niya. So, we are doing this para sa ating kayuhan, no? Para sa welfare natin tanan. And we must stop, no? Ang kultura sa pangpanawa sa kuryente na nagtolerate sa time, no? Based sa ating sinasang mo. Okay. So, salamat sa tempo, Sir Jonathan, sa ginhatag niyong mo diri sa Iloilo Newsline. Mabuhay ang more. Salamat, Gid. Salamat sa imo pa. Okay. Si more spokesperson, Jonathan Cabrera. So, amo to ang iyang panaysayon with regards sini sa in response gali sa ginpahayag ni alalasan punong barangay Maricon Sumpio. Tigitanay na lang kuno kamukap sa korte. Santa kitanay na lang kamo kuno sa hambal sang tagamor sa korte. Dito na lang kuno nimo ipa butyag ng imo man nga mga alibay kap. Kitanay na lang kamo to. Plastaranay kamo. Kaya sa mga ebidensya nyo da. Kaya ang nagkandak kali kuno sa inspection, mga electrical engineers o pod sa linemen sang more power Iloilo. Amo nang hambal naton
kamo nga mga barangay officials dapat kamo ang modilos barangay, hindi kay kamo pa magahimo sa mga katuntuhan nga nagatulok ang inyo nga mga constituents dira nga pati tani sila believe na sila sa inyo nga pagdumalahan, tapusan kamo gali ang numero 1 nga sa lawayon. So hindi nyo na paghimuan na sa iban pa nga mga barangay officials kay kalaway tanawon. Mayang gabi lang sa Bautista family kag sa Cabalunga family, no? Sa Londonio family, mayang gabi. Mayara pa kami sa ibe o kung natalamyaon da sa iban kay Bing Pabiona sa taga Radyo Pilipinas, no? Nga nagatanaw kag nagamonitor, ayos lang kamo, no? Kay Ray Cabarles, kay Erly Garcia, Joelda, mayo lang nga pagtanaw kag pagpamati, no? Kay Mayor Onal Goles sang Dumangas ay Director Dabuco, Johnny Dabuco sang Sitsar, kay Mayor Galila sa Nueva Valencia, kay Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz, ay Mayor Eugene Reyes da kagay Flo Herbias. Kumusta na kamutanan? May arapabin na mensahe ngay pa tamyawa liog kay Luisa Pastrana na del Calma. Ang iba na tanwa ay Nestor Canong araga tanaw so kay Sir Nestor Canong. Okay lang sir, base sa Lunes na lang sir, no? Kuan kita, ma-interview kita sa imo para nga ma-plaster naton ang parte ni sa inyong operation. Kay ongoing ang ilang operation subong be. Ti daw mabulubudlay nga matublag si Sir Nestor Canong ginabantayan ginila ang mga minor de edad niya kay budlay na blang magsaka pabla ang numero sa mga ma-infect ni sa COVID-19. Mamayara pa nga kwanda sa mga manugbakal sa mga isda, no? Gusto nyo nga barato lang kadto kamo to kay ni Jima kay Digol sa cruising patio da sa nga Dueñas kay nagabaligya dira sila sa mga isda. Check ta na yung update naton sa COVID. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID update. Philippine source is doh.gov.ph. New cases 7,999. New recoveries 597. New deaths 30. Total active cases 80,642. Total recoveries 562,484. Total deaths 12,930. Nagtaas, nagilas tayo do mga 54 lang. Subong dako-dako na. Amo na gani diri lang sa Iloilo gani, dako na. Sa probinsya. Sige. Western Visayas source is wvmc.uh.gov.ph. Total active cases 1,431. Total cases 26,446. Recoveries reported today 74 plus. Total reported recoveries 24,243. Deaths reported today 0. Total reported deaths 7,066. 766 na ang ng total recovered sa Western Visayas. Wow. Jutay lang, no? Oo. Worldwide source is worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases 123,012,584. Total deaths 2,715,467. Total recovered 99,141,214. Nagtaas na gid last time do mga 120 million lang to. Subong 122 na. Oo. 23. 123 million na. Oo. 12,584. Yes. Kita nyo ning numero.
padungol pa ka mo. Iloilo Newsline COVID Update. So mo na yung kabilugan nga mga impormasyon nga ato nga nasagap sa subong nga mga adlaw. Marso 20, 2021. Kitanay naman kita ba sa Lunes? O white tanay Domingo eh. Oo. White tanay Domingo man. Papawayan naman kami sa mga nag-text diri ho sa 092925444135. Yan no naman balita tabuas matian ta. Kay kwan ko no informative amo gani medyo silagmanda may ano damo ng bakal itlog mo da ang itlog nyo ng manok. Hi, good evening, and Trixie. God bless. Kay Angela. Thank you. Si Angela. Kay Angela, pagid. Ga TikTok to. Angela Lagpan. Mayo lang nga pagpamati Lunes naman kita ay last 9 tub last 10 ay Mads Bing pabiona liog lang ko da Mads subscribe na ton base mabuligan mo da subscribe sa YouTube sang Iloilo Newsline. May mga stickers kami para sa mga salakyan. Di limited lang Salamat kay Sir Manny Sano sa iyang compliments. Salamat kay Sir. Sa liwat sa magpa-obra ka mo sang mga tarpaulin, souvenirs, mga mags na bla, mga pa-obra ka mo da ID. Ara ka mo sa graphics kadto sa sagwa sang Longwen dira sa Plaza sa tadlong ina sa Bureau of Fire mulo. Kita nyo ang graphics computer. Ara da si Sir Manny San. Pangitaan nyo lang sa kay Mayo gin mag-obra. Sa mga vendors, driver, konduktor, sa taga Banate, ng mga manog isda, salamat sa pagtanaw. Sa mga Blue Guards, sa Ceres Terminal, sa mga utility dira, kumusta na kamo? Ay lang pagtanaw kapag pamati. Dire lang kita kutob sa aton nga pagpangalagad. God bless us. Ini ang inyong nga mga alagad. Trixie Faith Camarcha Diaz. Kaga ko naman Johnny Yanson Diaz. Salamat gid sa pagtanaw kag pagpamati. Ilabi na sa iban nga mga lugar nga ako to malabutan sa amon ni nga pag-awragwa through Facebook kag YouTube. Madamo nga salamat kag Mayong gabi, Pilipinas!